Kabombo ang kaundan sa masunod nga balita. Sensitibo bangod uno din isang violent nga content. Patay ang 5 kakatapos ang Philippine National Police matapos ang natabo nga pagpang-ambush sa Shariff Aguak, Maguindanao del Sur kagabi. Base sa inisal nga investigasyon sa kapulisan, nagakandak sang patrol ang mga biktima sa hinali lang nga ginpaulanan sang bala ang ginasakyan sa mga ini. Ang mga napatay nga pulis, amos nanday Patrolman Kenneth Perotso, Patrolman Alfata Marohom, Patrolman Amil Bangsa, Patrolman Arsenal Civic, kag Patrolman Said Redwan. Pilaso naman sa day Police Lieutenant Alfred Gregory, Police Staff Sergeant Adam Kamarudin Kansi, kag Patrolman Abubakar Lauban. Hugot naman nga ginkondena sang Bangsamoro government ang mga pagpang-atake kag nagpasalig nga mga ini nga pasabdo ng sinuman nga mga individual o kung grupo nga sa likod sang among nga krimen. Nagparabot naman ang mga ini sang pagpakigunong sa pamilya sa mga biktima kag handa ang mga ini nga magatag sa nagakaigo nga bulig. Nagpanawagan naman ang otoridad sa mga pumuluyo sa among rehiyon sang Bangsamoro nga mangin kalmado samtang nagapadayon sumong ang investigasyon.